nga kauturan sa siningation, magapamalandong kita sa pulong sang Ginoo nga makita sa Marcos Kapitulo 10 halin sa 17 pagkadto sa 22. Kag ako nini anay pagabasahon sa Hiligaynon nga Bible nga nagasiling, sang makalakat na tuntani si Jesus, may isa ka tawo nga nagdalagan pagkadto sa iya, nagluhod kag nagpamangkot. Maayo nga manunodlo, ano bala ang himuon ko agod akon maangkon ang kabuhi nga dayon? Si Jesus nagpamangkot sa iya, nga gintawag mo ako nga maayo. Wala gid sing bisan isa nga maayo kundi ang Dios lamang. Nabaloan mo naman ang mga kasuguan, hindi ka magpatay, hindi ka magpanginbabay, o kung magpanginlalaki, hindi ka magpangawat, hindi ka magbutig, hindi ka magdinaya, tahura ang imo amay kagiloy. Ang tao nagsiling sa iya, manunodlo, sugod sang lamharon pa ako, natuman ko na ining mga sugo. Gintulok siya ni Sosing may gugmaon kag ginsingganan. Isa pa kabutang ang kinahanglan para sa imo. Lakat ka kag ibaligya ang tanan mo nga pagkabutang. Kag ihatag mo ang kwarta sa mga imol. Kag nagpamangkot ka, kag makaangkon ka sang mangga dito sa langit. Kag dali sunod ka sa akon. Sang pagkabati sini sang tao, nahulog ang iya guya. Kag naglakat siya nga masinulubon kay madamo ang iya mga pagkabutang. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kagaton nini nga tanawon sing maayo, kwaon naton ang mga kahulugan nga nagakabagay nga apply man naton sa aton mga kabuhi sa sini nga mga panahon. Ang mga dinalan nga akon ginbasa bag-o lang, naghambal ini sang isa ka kabuhi sang tao nga manggaranon, pamatanon, ag isa siya ka pangulo sang mga Hudiyo. Kaya sa ilang pag-istoryahanan ni Jesus Christ, may ara siya nga mga importante nga pangapamangkot. Una, naghambal siya, kagamo ini ang gin-address niya kay Jesus Christ. Siling niya kay Jesus Christ, maayo nga manunodlo. Ano ang buhaton ko, agod maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang iyang pagtawag kay Jesus Christ, maayo nga manunodlo. Ang iyang balatyagon sa sini nga tao nga pangulo, pamatanon, kag manggaranon pa, ang yara siyang balatyagon amo, nga si Jesus Christ, katulad lang o tupong lang sang mga manunodlo dito sa sinagoga nga ginatawag nila nga ilang rabay. Madamo sila sang manunodlo dito sa simbahan, ginatawag nila nga rabay. Kag ginahuna-huna niya nga si Jesus Christ, tupong-tupong lang, pulo parehas lang sa sining ilang mga manunodlo. Amo ning kabangdanan nga nagsiling siya, maayo nga manunodlo. So dito na kon ang iyang balatyagon kaguna-una, si Jesus Christ parehas lang, tupong lang sang ila mga manunodlo nga ginatawag nila rabay dito sa simbahan. Ang wala niya nabalaan nga si Jesus Christ siya mas labaw tungod kay siya anak sang Dios, nagkari sa kalibutan sa paghatag sang kaluwasan sa mga tao.
agod indi maulipon kag masilutan sang aton mga kalapasan. Amo ina ang wala niya mabalaan, kag dugang sina wala mabal-i sini nga pamatanon nga pangulo kag manggaranon pagid. Nga si Jesus Christ iya Diyos, si Jesus Christ hindi lamang tao, kuno siya ginatawag nga Diyos, gamhanan nga Diyos. Kagamoy na ang Titus Kapitulo 2, versikulo 13, nga nagahambal dira ang pulong sa Ginoo nga nagasiling, magkabuhi kita sang matarong o kon Diyos nun, nga sahi sang pagkabuhi, samtang nga nagapaabot kita sang pagbalik sang aton gamhanan nga Diyos, nga aton naluluwas nga amo si Ginoong Kristo. Ang ginhambal sa Titus 2:13 nga si Kristo gamhanan nga Diyos, magkabuhi kita sing matarong, suno sa ginahambal sang Bible, samtang nagapaabot kita sang pagkari sang aton gamhanan nga Diyos kag manuluwas. So ang Bible nagatudlo sa aton nga si Kristo hindi lamang maayo nga manunudlo suno sa ginmit lang sining pamatanon, kundi si Kristo anak sa Dios, nagkari sa kalibutan sa pagluwas sa mga tao, kag siya Dios. Sa iyang pagkatao, sa iyang pagkari sa kalibutan, wala madula ang iyang pagka-Dios. Kag luwas sina si Tomas, isa ini siya sang mga sumulunod ni Jesus Christ. Isa sa mga apostles ni Jesus Christ. Sa pagkabanhaw ni Kristo, nagtililipon ang mga apostolis ni Jesus Christ. Kag ila ginhambalan ang ilang nakita kag nabatian nga si Kristo nabanhaw. Pero sadto nga tion si Tomas absent. Sang ginsugiran nila si Tomas, naghambal si Tomas sa ila, hindi ako magpati kung hindi na akon makita kag mahikap ang agi sang lansang sa iyang mga kamot, ang agi sang lansang sa iyang mga tiil, kag agi sang lansang sa iyang kilid. Hindi ako magpati. Apang sa ikadwa nila nga pagtililipon, didto na si Tomas present. Si Kristo gulpyada nga nagsulod kag naghambal sa ila nga nagasiling, ang kalinong magaupod sa inyo. Kag ginhambalan niya si Tomas, Tomas, hindi ka magpangduwa-duwa, ihikap sa akon ang imong mga kamot, ihikap sa akon mga pilas sa kamot, ihikap ang imong kamot sa akon kilid sa agi sang bangkaw. Kag paghikap ni Tomas, medyo nakibot siya, pero sa iyang pagkakibot nagsiling siya, Ginoo ko kag Diyos ko. Ginbato ni Jesus Christ ang iyang ginhambal. Ano ang ginhambal niya? Ginhambal niya nga si Kristo Ginoo kag si Kristo Diyos. Siling ni Jesus Christ sa iya, Tomas, nagpati ka na karon, kay nakakita ka, bulahan ang mga tao nga nagtuo bisan wala makakita. Pero ang punto amo ini, nga si Tomas naghambal nga, Ginoo ko kag Diyos ko. Kag ina nga kamatuoran, ginbaton ni Ginoong Kristo. Katulad nga si Kristo nagsiling, husto gid ikaw Tomas, ako Ginoo, kag ako Diyos, hindi ka magpangduwa-duwa. Ginbaton, ginkilala ni Kristo nga si Tomas insakto siya ginhambal nga siya si Kristo Ginoo kag Diyos siya. So sang si Kristo nagpakatao, sang si Kristo nangintao kag nagkari diri sa kalibutan, wala madula ang iyang pagka-Diyos.
Amo ina nga ang mga dalagko nga binuhatan ni Jesus Christ diri sa duta, binuhatan sang Dios indi mahimo sang tao. Kay man si Kristo sang diri sa duta, ginayo niya ang bulag, bulag na gadaan sang pagkatao. Ginayo niya ang lupog, lupog nga sa iyang pagkatao, lupog na gadaan. Ginbanhaw ni Kristo ang mga patay, katulad abi pananglitan didto sa banwa sang Nain. Si Kristo kag iyang mga gintuto na nagsulod sa banwa sang Nain, kag didto na sugata nila ang isa ka patay nga ginayayungan pagwa sa banwa agod ilubong. So ginayayungan na siya, inuglobong na siya, nga sugata sila ni Kristo, kay si Kristo kag iyang mga gintuton-an nagsulod sa among nga banwa. Nakita ni Kristo kung ano ang paghilibion siya nga iloy. Ang iyang iloy balo na, wala na singbana. Kag ang bata ngayon nga inuglobong, bugtong panila nga bata, nga amo lang tingtani ang upod ni nanay niya dito sa ilang balay. Si Kristo nalooy sang paghilibion siyang iloy. Ginkapta ni Jesus Christ ang lungon nga ginayayungan, kag nagsiling, "Toto, bangon." Ang minatay nagbangon, nagwa sa lungon, kag ginhatag ni Jesus Christ siyang iloy. Ina, hindi mahimo sang tao, mga kautoran, bisan ano pang abilidad sang mga doktor naton subong sa pagpamulong, pero hindi sila makahimo sang ginahimo ni Jesus Christ sa pagbanhaw sang minatay tungod kay ang mga doktor naton mga tao lang. Si Kristo ya anak sang Dios, kag Dios siya, wala madula ang iyang pagka-Dios sa iyang pagkari sa kalibutan. Ikadua nga makita naton is matahag sa Bible, ang ginabal nakon kay inaya inuglubong pa lang. Pero ang sa John chapter 11, si Lazaro nga napatay, ginlubong na kag 4 na adlaw didto sa lulubngan. Nagkadto si Kristo, kag ginbisitahan niya ang iyang mga utod, si Mary kag si Marta, kag iyang utod naghambal, "Ginoo, kung tani kung ari ka lang diri sa nagamasakit pa nga amon utod, wala tani siya mapatay." Pero si Kristo naghambal sa ila, "Diin ninyo siya dayon ginlubong." Siling siya duha ka utod, "Ginoo, galing kay ti 4 na kaadlaw, hindi na ina maayo ang yang baho." Pero si Kristo nag-insister nga makadto sila dito. Pag-abot nila dito sa lulubngan, nagpangamuyo si Kristo, tapos niya pangamuyo, naghambal siya, "Lazaro, guwa!" Sa lulubngan, si Lazaro nagwa, nga naputos ang lawas sa mga bindahe, naputos ang panapton ng mga maputi. Kag Jesus Christ nagsugo sa mga tao, "Kuhaan ninyo ang putos sa ang lawas." Kag dira nakita nila ang gahom ni Kristo sa pagbanhaw sang patay. So, ang pamatanon dire, nagsiling siya, "Maayong manunudlo, kabus ang kamatuoran." Ang iya pagkilala kung sino si Kristo. Si Kristo hindi lamang tao o kung maestro nga maayo. Siya anak sang Dios, kag Dios siya ang iyang binuhatan, nagpakita nga siya matudtuod nga Dios, kag ang iyang gahom wala madula sadtong tion nga nagkari siya sa kalibutan. Kag si Kristo naghambal siya, nga ang gintawag nimo ako nga maayo nga manunudlo. Siling ni Jesus Christ siya, isa lang ang maayo. Ang maayo amo ang Dios lamang.
ginapakita ni Jesus Christ sa sini nga tao nga ang Diyos lang amo ang maayo. Hindi mo makumpara sa maayo nga manunodlo sang mga Hudiyo. Ang maayo amo ang Diyos lamang suno kay Jesus Christ kag iya ini ginhambal sa manggaranon nga pamatanon kag pangulo pagid siya. Wala sing maayo nga tao. Ang maayo ang Diyos lamang. Mga kauturan, amo ining ang mga kamaturan nga ginahambal sa aton. Agod nga magpati kita nga ang Diyos lamang ang maayo kag ang tanan yang mga tao makasasala. Amo ining ginahambal sa Roma 3:23, ang tanan may sala kag nakabsan sang himaya sang Diyos. Ikaw kag ako kitang tanan may mga sala, kabangdanan nga si Kristo nagsiling siya, ang Diyos lamang ang maayo. Pero kung tao ang pagambalan, ang tanan nga tao makasasala. Kay man ginatadlong ni Kristo ang pagkilala sining pamatanon. Kay man ini nga tao, pagpalapit niya kay Kristo, may balatyago na siya nga daan, nga maayos siya nga sahi sang tao. Nga tungod kay siya manggaranon, tungod kay siya pamatanon pa kag pangulo na. So maayo siya. Ginaguba ina ni Kristo nga una-una pagi sa paghambal nga wala sing isa nga maayo kundi ang Diyos lamang. Ginaguba ni Kristo ang kamatuoran sa iyang balatyagon nga siya mas maayo kaysa iban. Ang siling ni Kristo palariyas lang ang tanan nga tao, ang tanan nga tao makasasala. So, ginaguba niya ina, kagod ma-erase siya nga huna-huna, nga siya ay maayo, kay manggaranon siya, pangulo pa siya, kag pamatanon pa. Ang ginapabatyag subong ni Kristo sa iya, nga amo ang tanan nga mga tao, palariyas lang. Mga utod amo ini ang balatyagon sini nga tao, nga siya iya maayo, kag ang iban iya daw medyo pigado, kay man ang pagtuo gali sa mga Hudiyo sa una amo ini. Kag amo ini nga hunahuna ang ginahuptan, kay man Hudiyo man siya. Ang mga Hudiyo sa una iya, nagahuna-huna, nga kon manggaranon ka, pinalangga ka sang Diyos, nagmanggad ikaw, nagmanggaranon ikaw, kay matarong ka, hindi ka makasasala, so ginbugayan ka sang Diyos, kay matarong kag maayo ikaw nga tao. Amo ina ang huna-huna sini nga tao. Tungod kay manggaranon siya, tungod kay leader siya, nagahuna-huna siya, nga siya maayo, ginbugayan siya sang Diyos, samtang ang iba ni ay imol, samtang ang iba ni ang masakiton, ginpakamalaot sila sang Diyos, kay makasasala sila. Amo ina ang balatyago niya. Kag amo ina nga kamatuoran nga buot nga gubo ni Kristo, agod ng batyagan niya nga ang tanan nga mga tao sa kalibutan, pulo parehas lang makasasala. Makasasala man siya, makasasala man ang iban. Ang itasiling pagid sang Roma 3:10 amo ini, wala sing matarong, bisan isa. There is none righteous, no, not one. Bisan isa na lang, wala gid. Kagamo ini ang ginadasok nga ideya sa huna-huna sa sini nga tao, nga nagabatyag siya, nga maayo siya kay si iban, matarong siya sa iban, kay siya manggaranon, ginbugayan siya sa Ginoo, ang iban iya wala ginbugayan sa Diyos, kay makasasala kag malaot sila. Okay. Si Kristo nagpadayon sa pagpakighambal sa iya. Kag ini nga tao may ginhambal nga tama ka importante kay Kristo. Ato balang pamangkot, ginbasa na kon kaina. Nagpamangkot siya, Ginoo, ano ang buhaton ko
agod nga makaangkon ako sang kabuhi nga wala sing katapusan. Tanawa bala kag analisahon ang yang pamangkot. Ano ang buhaton ko? Ini nga tao nga manggaranon nga pamatanon, naghuna-huna nga kung kaluwasan ang paghambalan, maangkon sang tao ang kaluwasan paagi sa maayo nga buhat. Amo ining kabangdanan nga ano ang buhaton ko? Pamatyag niya, nahimo naman niya ang tanan. Ang gusto niya silingon, ti ano may kulang pa? Agod maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kulo parehas balang ina ang idea. Abi niya nga kung maghimo siya sang maayo nga mga binuhatan, sweldoan siya, suhulan siya sang Dios sang kaluwasan. Amo nang ginahimo naton. Ang ginahimo naton nga obra kita, agad nga sweldoan kita sa 15 kag sa 30. Kung magmaestro ka, pangabudlayan mo todo dito lecture sa mga estudyante, agod nga sweldoan ikaw sang kwarta sa tion sag inog panweldo. Abi niya sini nga tao, nga amo-amo man sina ang kaluwasan. Obrahan naton todo-todo. Maghimo kita sang mga maayong binuhatan. Kag suhulan kita sang Dios sang kaluwasan sang aton kalag. Mga utod, hindi inaamo ang ginatudlo sang Bible. Ang ginatudlo sang Bible, kung mo tangnawon ang Episo 2:8, nagasiling ang Bible. Tungod sa grasya naluwas kamo paagi sa pagtuo kay Kristo, hindi gali binuhatan, paagi sa pagtuo kay Kristo. Siling pagid sang amo nga bersikulo, hindi ini kagwala ini na base sa inyong maayong binuhatan. Ini dulot sang Diyos sa inyo. So ang kaluwasan maangkon paagi sa pagtuo, kag ang kaluwasan dulot sang Diyos sa aton. Dali na lang ang Disyembre, kag kung panahon sang Disyembre, may mga gift amo ina ang dulot nga ginahatag sang aton mga abyan sa aton. Kung dulot gani, kung gift gani, wala na ginabayran, ginabaton mo lang. Pagbaton mo, ang siling mo lang, thank you, sang imo dulot sa akon. Hindi ka na magsiling, wow, kanami isang dulot mo sa akon, buwas makadto ko to sa inyong balay. Akon labhan ang imong mga bayo, tinluan akon ang imong balay bilang bayad sining imong ginhatag sa akon. Ay balikaot na, dulot bayran mo pa. Ang dulot batonon mo lang, kag pasalamatan mo ang naghatag sa imo. So ini ang kaluwasan. Ang kaluwasan hindi bagay nga obrahan naton agod suhulan kita sang kaluwasan. Ang kaluwasan ginahatag sang Diyos sa magatuo sa iya. Imo lang batonon ang dulot nga amo ang kaluwasan, kag magsiling ka sa Ginoo, Ginoo, salamat kay ginhatag nimo sa akon ang kaluwasan sang akon kalag. Okay, kung nagahuna-huna ka gid man nga dapat ka magpangabudlay agud suhulan sang kaluwasan, ang dapat nimo nga himuon nga imong pasalamatan ang ginbuhat ni Kristo didto sa cross. Hindi ang imong binuhatan,
kay hindi nimo ina maangkon. Ang imong pasalamatan ang ginbuhat ni Kristo didto sa cross, ang iyang pag-antos, pagbako, pagpalansang niya. Makasiling ka, Ginoo, salamat sang imo ginimo sa akon. Hindi kita magpabugal nga, Ginoo, tungod sa akon maayong binuhatan naluwas ako. Ang aton ipabugal amo ang binuhatan ni Kristo didto sa cross, kay paagi siya ang binuhatan, ginbayran niya ang tanan nga silot sang aton mga sala. Nagasiling ang Bible, kung wala sang pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga sala. Ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang nagtinlo sang tanan nga sala sang katawhan sa kalibutan. Amo ina nga ginasiling nga hindi mo iniya kaugalingon nga hinimuan inidulot sang Dios, batonon lang nimo kag pasalamatan ang Ginoo sang dako nga dulot niya iya ginhatag sa aton. Agod nga mabuligan ni Kristo ining pamatan-on, kay manti importante ang ginapangita niya ang kaluwasan. Pero nagahuna-huna na siya, ngati tungod sang maayo niya nga mga binuhatan, kay pamatan-on pa man siya, nakaangko na siya sang kaluwasan. Pero gusto lang siya makapaniguro. Kung bala may kulang pa, kay basi may kulang pa, madugangan agod nga masiguro gid nga maluwas siya. Nagsiling si Kristo sa iya, nagpamangkot ka sa akon kung ano ang bagay nga imoon, agon maluwas. Nya hindi bala siling ni Kristo, nahibaluan mo naman ang mga kasuguan. Tanawon ta bala ang pulong, kay man ginabuligan siya ni Kristo, nga magbukas ang iyang huna-huna, kag mahangpan niya ang kamatuoran, nga may kaangtanan sang kaluwasan siyang kalag. Siling ni Kristo siya, hindi bala nga naibalaan mo naman ang kamatuoran? Ang tao wala nagsiling nga, oo, namemorya ko na o kung nabalaan ko na ang mga kasukuan. Ang iya sabat kay Kristo, mahangpan mo ang pagpabugal niya nga maayos siya. Ang siling ni Kristo, hindi bala nabalaan mo naman ang kasuguan? Ang sabat niya mo ini, Ginoo, halin pa sang pamatan-on pa ako, natuman ko na ina ang mga kasuguan. Ang siling niya ni Kristo, hindi bala nga nakaibalo na ikaw? Sabat, natuman ko na ang kasuguan. Hambal nga may pagpagbugal nga nahimo niya ang tanan nga ginapahimo sang Dios. Kunimo husisaon ang mga nasulat sa Bible, subo nga ini nga tao nga pamatanon Hudiyo, ang mga Hudiyo may ara nga 613 ka mga kasuguan nga ginapasunod. 613 purti kadamo. Pero ang ginapamangkot lang din ni Kristo sa iya, ang napulo kasugo, kay ginatawag ina iya naton nga moral law. Way labot ang mga witi-witi nga kasuguan nga ginapatuman sa mga Hudiyo. Ang moral law, ginatudlo ini para sa tanan nga mga tao. Dala na kita ang napulo kasugo. Ang napulo kasugo, ginhimo lang ina ni Kristo nga duwa. Makita nimo sa Matthew 22. Ang napulo kasugo, ginhimo ni Kristo nga duwa, kag nagsiling si Kristo, sa sining duwa kasugo, nasandig kag napasad ang tanan nga mga kasuguan ni Moses sa Old Testament. Ano ining duwa? Una, siling ni Mateo, gin-record ang sulat ni Kristo. Ang una, higugmaon nimo ang Dios labaw sa tanan,
Ang ikadua, higugmaon nimo ang imong isig katawo katulad sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Ang plastada amoy niyo. Ang dua, nagsiling si Mateo, higugmaa ang Dios sa bug-os mong hunahuna, higugmaa ang Dios sa bug-os mong tagipusoon, higugmaa ang Dios sa bug-os mga kusog, kag higugmaa ang Dios sa bug-os nimo nga kalag. Ang pulong ginabalik-balik, bug-os, bug-os kung sa aton pa, higugmaon naton ang Dios 100%. Hindi 95% o kung 99.9, kundi 100%. Wala sang kulang. Okay. Balik tayo sa Old Testament nga sugo. Ang napulo ka sugo, ang una nga apat, kung imong reviewon ang imong Bible, sa Exodus Kapitulo 20, makita ni mo dira. Ang una nga apat sa napulo, ginhambal sang Bible ang aton kaangtanan sa Dios, nanungod sa aton relasyon sa Dios. Ang katapusan nga anom kay manpulo, ginhambal sa Bible ang nanungod sa aton relasyon sa aton isig katawo. Okay? Tanawon tabala ang una nga sugo sa Old Testament ni Moses sa Exodus. Ang una nga sugo sa pulo nagasiling, hindi ka maghupot sang iban nga Dios luwas sa akon. Amo nang una nga sugo. Kag ang katapusan sina, hindi naton mamitlang ang tanan, naghambal na dira nanod sa aton relasyon sa aton isig katawo. Hindi ka magpatay, hindi ka magpangawat, hindi ka magbubutig, hindi ka magsaksi sa hindi matuod, hindi mo higugmaon o kon magkaibog sang manggad sa iban nga tao. Puro tanan mga tao. Pero ang una ang apat, puro tanan sa Dios. Ari lang kita sa una. Aton karon evaluaton kung bala ini nga tao nga manggaranon nakapasar kag nakatuman sang tanan nga sugo, ilabi na gid ang Old Testament kag ang Great Commandment nga paghigugma sa Dios labaw sa tanan kag paghigugma sa aton isig katao. Pagsiling sang pamatan-on sa Ginoo, Ginoo, natuman ko na inang tanan nga mga sugo. Nagtulok si Kristo sa iya sang mahigugmaon nga pagtulok. Grabe ang gugma ni Kristo sa iya. Nabalaan ni Kristo nga wala siya makatuman, sugid-sugid lang ang iyang ginhambal. Pero nabalaan ni Kristo nga wala gid niya matuman. Pero si Kristo nagtulok sang may gugmaon nga pagtulok sa iya. Pagtulok nga may kaluoy kay buot si Kristo nga siya makaangkon sang kaluwasan, pero ang nagabalabag amo ang iya nga pagkilala nga siya matarong. Dapat ang tao magkilala nga kita may sala, kag kung may sala kita, madangok na kita sa Dios sa pagpangayo sang kapatawaran kag pagpangayo sang kaluwasan. Pero siya wala nagakinahanglan Dios kay ang pagkilala niya nga siya ti matarong naman, natuma na gani niya ang tanan nga mga kasuguan, siling niya. Pero si Kristo iya nakahibalo ang iyang ginhambal, sugid-sugid lang, pero wala sing kamaturan nga tatuma niya ang mga kasuguan sang Dios. Okay, isa lang kasugo ang una. Tanaw naton ang tao kung bala insakto ang mga ginahambal niya. Kaghatagan taman ina sa mga aplikasyon sa aton kabuhi. Ang pagsiling sang Ginoo nga hindi ka maghupot sang iban nga Dios luwas sa aton, naghambal ina nga hindi ka na maghigugma sang iban nga Dios, ako lang ang imong higugmaon. Amo man ina ang ginasiling ni Mateo sa New Testament.
Mateo 22, higugmaa ang Dios sa bug-os nimo nga hunahuna kag tagipusoon, hindi ka na maghigugma sang iban nga mga Dios. Karon ginhambalan siya ni Kristo. Okay, isa na lang ang kulang sa imo. Kay man siling niya, natuma naman niya ang tanan nga mga kasuguan. Sini ni Kristo, isa na lang. May isa pagid nga kulang. Nagpamati siya kung ano ang kulang. Siling ni Kristo sa iya, magpuli ka. Ibaligya nimo ang tanan nimo nga pagkabutang. Ang duta, yang balay, ang yang salakyan, tanan ibaligya. Kag ang kwarta, ihatag mo sa mga imol. Kag karon, upod ka sa akon. Kay ikaw hatagan sang Dios, sang manggad didto sa langit. Pagkabati niya, anong ginhimo niya? Siling sang Bible, nahulog ang iyang guya. Nagpangasubo siya. Kag siling sang Bible, tungod kay madamo gid ang iyang manggad. Okay, tanaw naton dire. Buligan naton ini sang huna-huna. Gamito naton ang aton ihibalo na nungod sa sininga mga bagay. Ang pamangkot amo ini, diin ang ginahigugma sini nga tao sa sining pamatanon nga pangulo nga manggaranon. Ano ang iyang ginahigugma? Ginahigugma bala niya ang Dios labaw sa tanan, o kon ang ginahigugma niya ang iyang manggad kapangdanan nga nagpangasubo siya kag nagtalikod. O ang sabat, ginahigugma niya ang iyang manggad labaw sa Dios. Ina nagapamatuod nga ang iyang manggad amo ang iyang Dios, hindi ang Dios nga tag-iya sang iya manggad. Ang bugay sang Dios nga ginhatag sang iya sa iya, amo na ang iyang ginahigugma kag ginapaka Dios labaw sa tanan, hindi bala ang sugo nga aton kaina ginhambalan. Nga higugmao nimo ang imong isig katao, katulad sa paghigugma nimo o kunakon sa aton kaugalingon. Diin karon ang ginahigugma sini nga tao. Ginahigugma bala niya isig katao, katulad sa paghigugma sa kaugalingon, wala. Mas ginahigugma niya ang iyang manggad kaysa iyang isig katao. So, natuman bala niya ang mga kasuguan? Ang una lang nga sugo sa Old Testament, wala na siya makapasar. So, wala gid siya makatuman. Amo ining problema. Amo ini ang sablag. Sablag sa sinang pamatanon, sablag man sa aton subong. Nga kay man, hindi kita makaupod kag magsunod sa Dios kung mayara nga Dios nga aton ginahigugma labaw sa Dios. Siguro ang aton Dios, amo ang aton duta, amo ang aton balay nga ginahigugma naton labaw sa Dios. Ang aton salakyan ginahigugma pa naton labaw sa Dios. Ang aton manggad ginahigugma pa naton labaw sa Dios. Inang tanan nagapugong sa aton nga hindi kita makaupod kag magaalagad, makasimba sa Ginoo kay may Dios sa aton kabuhi nga aton ginahigugma labaw sa Dios nga amo ang tag-iya sang aton nga manggad bisan pa sang aton kabuhi. Okay, aton tanahon ang mga malipot nga mga kamatuoran diri sa katapusan. Sila ni Kristo, ibaligya ang imong pagkabutang kag magsunod ka sa akon.
nagpangasubo siya. Siling sang Bible, ang pag-describe bala sang Bible, nahulog ang iyang guya. Ang gusto silingon, nagpangasubo siya. Nahulog ang iyang guya, nagtalikod, kag naglakat. Ginbiyaan niya si Kristo, wala gani siya kalisensya, kag nagsiling babay. Nagpangasubo gid siya kaayo. Dayon si Kristo naghambal, mabudlay sa isa ka manggaranon nga makasulod sa ginharian sang langit. Ti ano ini, mga kauturan, kinahanglan gid bala nga ibaligya naton ang tanan naton nga pagkabutang, agod nga makaalagad kita sa Dios. Husisaon naton ang lain-lain nga bahin sang bala na kasulatan nga nagahambal nanood sini, agod nga mahangpan naton ang bug-os nga ginatudlo sang Bible sa aton. Kung pagbulig sa aton isig katao ang paghambalan, amo ini ang ginhambal sang Bible. Sa ika-2 Korinto, Kapitulo 8 kag Kapitulo 9, nasulat diri sa chapter 9, verse 7. Siling niya, ang kada isa dapat maghatag suno siyang gusto nga ihatag, hindi nga may pagpugong o kon mapilitan lang, kay ginahigugma sang Dios ang mga nagahatag nga malipayon. Ari ang amot sa bululigan, ang ginsiling sang Dios sa manggarano, okay, ibaligyain mo pagabutan, ihatag sa mga imol, ang siling nakon, ti amugid bala ini ang husto kag bug-os nga natudlo sang Bible, nga kung mag-alagad kita sa Dios, kung magsunod kita sa Dios, ibaligya naton ang tanan kag ibulig sa mga imol. Ang siling iya sang Bible, kung pagbulig sa bululigan, tanaw naton ina, kung pagbulig sa mga imol nga bululigan, ang ginbasa nako nagsiling, ang tagsa-tagsa dapat mag-decide sa iyang kagalingon kung pila ang gusto niya ihatag, ibulig sa imol, ihatag sa mga nagakinahanglan. Siya amo ang mag-decide suno sa gusto niya. O ang iban pagid nga bersikulo nagasiling sa 2 Korinto 8 kag 11, nagahambal ini sa aton nga nagasiling, magabulig kita suno sa aton gusto, hindi nga ginpilit lang kita, kundi suno sa aton nga kabubuton, suno sa aton gusto. Ang kada isa magadesider kung pila ang gusto niya nga ibulig sa mga imol. Ang ginhambal to yan ni Kristo sa pamatanon nga manggaranon nga siling ibaligya kag ihatag, agod nga matalupangdan sa sini nga tao nga manggaranon, nga wala siya makatuman sang tanan nga kasuguan, kay man ang ginahigugma niya hindi ang Dios kundi ang iyang pilak, ang iyang banggad, kag ginpakita sang Dios sa iya nga ang iyang ginhambal hindi matuod, kay ang iyang ginahigugma amo ang manggad kag hindi ang Dios. Pero ang kamatuoran, kung amot gani ang paghambalan, ang Bible nagatudlo nga dapat nga ikaw kag ako amo ang mag-decide kung pila ang gusto naton nga ibulig. Kay man siling sang Bible, ang Dios
nagahigugma sa isa ka tao nga nagahatag sing malipayon. Ting isa ka tao hindi makahatag sing malipayon kung ginpuwersa mo siya nga amo ni 50,000, 100,000 nahatag mo. Pag gusto siya, agod nga malipayon siya. Kaya man ang Diyos gusto niya nga maghatag kita may kalipay sa paghatag sa aton mga kauturan nga nagakinahanglan sang nag-agi aton ginhambalan nga ang pagbulig hindi nga pakita-kita lamang kundi nga aton himuon ina sa sekreto suno sa aton gusto kabubuton sa aton mga balatyagon kung pila ang aton igahatag. Pero sa piyak nga bahin may ara iya ginatawag sa Bible nga 10% tithes naton. Diin ina iya ginahatag ang tithes didto sa simbahan. Sa Old Testament sa templo nila. Aton niya subong sa simbahan. Amo ina ang ginhambal sa Malakay. Agod nga aton makita ang mga ginatudlo sang Bible sa aton. Malakias 3:10 diri nagasiling dalha ang tanan ninyo nga mga ikapulo sa akon templo agod may kalanon didto sa akon balay. Kag sinya tilawi ninyo ako kag makita ninyo nga akon igabubo ang pagpakamayo ang manggad halin sa langit nga bilang pagpakamaayo sa inyo. Okay. Ang 10% yag natawag ikapulo, ang Diyos amo ang nag-decide kung pila ang ihatag mo. Ang ihatag naton 10%. Diin ina iya ihatag sa templo o kon didto sa simbahan. Kay siling niya agod nga may kalanon sa akon balay. Kung sa aton pa agod nga may galastohon nga kwarta sa iyang simbahan sa templo sang Dios sa langit ang ginatawag dito nga balay sang Dios amo ang langit dira sa duta ang ginatawag nga balay sang Dios amo ang simbahan amo ang templo kag dire ang ginahatag ang 10% agod may galastohon sa iyang balay. Okay, dako ang galastohon sa simbahan. Kung magpatindog ka simbahan building nagagasto ka kwarta, ang isweldo sa janitor, ang isweldo sa operator, ang isweldo sa mga pastor, dira ina tanan ginakuha, kag ginasiling ina sang Bible, agod nga may kalanon sa akon balay. Pero aton initan-awon maayo ang dua. Kung buli gani sa aton isig katao, nga nagakinahanglan, ikaw amo ang ma-decide kung pila ang gusto mo. Kay ang Diyos nagahigugma sang naghatag nga malipayon. Hindi nga ginpuwersa ka. Pero kung offering gani ya, dolot gani sa simbahan, ang Diyos amo ang nag-decide kung pila ang aton ihatag. Ang ihatag naton 10% sang aton income. Agod nga may galastohon sa simbahan sa balay sang Dios nga ginatawag nila sang una templo sang Dios. Siguro maatag na ina hindi gali nga 100% ngay baligya ang tanan nimo nga pagkabutang agod nga makaalagad ikaw sa Ginoo. Ang maathag nagasiling, kung ibulig sa mga bololigan, ikaw ang mag-decide. Kung bulig sa simbahan, ang Diyos na nagasiling, okay, 10%. Atod pagidinitan ahon, sa kabuhi ni Sakeo, kay ini amo ang mabulubodlay jutay kung hindi naton mahang pansubong. Sa kabuhi ni Sakeo, si Sakeo makasasala, nag-istoryahanay sila ni Jesus Christ. Si Sakeo naghinulsol siya nga sala. Tapos nga naghinulsol si Sakeo siya nga sala, nagbago ang iyang kabuhi.
Padang tao yan na kay Kristo, bago na siya nga kabuhi, ang daan nagtaliwa na, tanawa ang tanan nagbago. Si Sakeo nagbago na. Sang una, mahigugmaon siya sang kwarta. Pero karon, ginhigugma na niya ang Diyos, labaw sa iyang pilak. Kay man ini si Sakeo, manggaranon man nga tao, pulo parehas man sa pamatanon, manggaranon man. Okay. Anong natabo kay Sakeo? Si Sakeo naghambal kay Kristo. Sili niya, Ginoo, ang katunga sang akon manggad ihatag ko sa mga imol. Siya amo ang nag-decide. Si Sakeo amo ang nag-desider, hindi si Kristo. Wala nagsiling si Kristo, okay, Sakeo ihatag ng katunga sang manggad mo, wala. Si Sakeo among naghambal kay Kristo. Tinga wala nagsiling si Kristo, Sakeo hindi 50%, hindi katunga, tanan ihatag mo. You see? Diri makita naton ang kamatuoran nga lain iya ang leksyon nga ginhatag sang Dios ni Kristo sa pamatanon. Kay dako ay ang bugal siyang kabuhi, pakita ni Kristo siya ang mga bagay nga hindi niya gid mahimo. Kay man grabe ang pagigugman niya sa iyang kwarta. Pero diri kay Sakeo, si Sakeo, okay, iyang kabubuto ni hatag ko ang katunga sang akon kwarta. Kag ang mga gindayaan nakon, kay ti maperte ka daya man ni si Sakeo, tax collector ni nga daan. Siling ni Sakeo, ihatag nakon 4 kapilo. 4 times ihatag niya. Liwat si Sakeo, iya nag-decides na kung pila ang ihatag niya. Iya na iyang kinabubuton, iya na iyang gusto. Amo man ang ginapaabot sang Dios sa aton. Wala gina-require sang Bible nga kung ikaw magtuo kag magbaton kay Kristo, kag ikaw magsunod kay Kristo, nga imo ibaligya ang tanan nga pagkabutang. Ato nag-examine ang Bible kung ano ang bilog ng natudlo sang balaan na kasulatan sa aton. Okay, siling ni Jesus Christ siya amo ini. Sunod ka sa akon, ibaligya ang imong pagkabutang kag sunod sa akon. Wala siya magsunod kay Kristo. Nagpangasubo siya. Nagpuli siya. Ini nga invitation ginagamit man ni Kristo hasta subong kay ari ini nasulat sa Bible. Ano ang siling sa Bible? Katulad man sang gisiling ni Kristo sa pamatanon nga manggaranon. Halin sang una, tob subong si Kristo nga nagapanawag sa aton. Sunod ka sa akon, upod ka sa akon, sunod ka sa akon. Anong balibad mo? Anong nakapugong sa imo? Ang manggad, ang imong duta, ang imong trabaho, kapangdanan nga hindi ikaw makasunod kay Kristo. Siling ni Ginoong Kristo nga nasulat sa Bible. Siling niya, ang bisan sino nga mag-alagad sa akon, dapat siya magsunod sa akon. Agon nga kung diin ako, didto man ang akon alagad. Kag nagpadayon ang Bible sa paghambal sa aton. Siling niya, pasana ang inyong cross, kag magsunod ikaw sa akon. Mga kautoran siguro may kabudlayan, katulad sang cross ang aton pagsunod. Pero padayon ka, silin ni cross to, okay, pasana ang imong cross, kag magsunod ikaw sa akon. Kag ang Bible nagasiling pagid, ang akon karniro, silin ni Kristo, nagapamati sang akon tingog, kag nagasunod sila sa akon. Ang mga linuwas nga mga tao, ginakabig nga karniro sang Dios. Kung ikaw kag ako nagtuo na
kag nagbaton kay Kristo, nakaangkon sang kaluwasan sang imong kalag. Kita mga karniro sang Dios, kag kun mga karniro kita sang Dios, dapat nga magsunod kita sa iya, agod nga kun diin siya, didto man kita nga iyang sumulunod. So sabta ang panawag sang Dios sa imong kabuhi. Nagasiling siya, kari sunod ka sa akon. Alagara siya sing maminatud-on dira sa imong kabuhi. Maraming salamat. Kagabay nga ang Dios magpakamayo sa aton.